Siyudad sang Iloilo, ginaselebrar ang Chinese New Year. Grand Cultural Show ginapatigayon. Sa dugang nga detalye, makaupod naton si John Sala live sa Filipino-Chinese Friendship Arch sa Iznart Street, Iloilo City. Happy Chinese New Year, John! Sinyin Kuai Len. Mga kapuso, padayon subong ang selebrasyon sang mga Chinoy kag mga Ilonggo sa pagsugalaw sa Year of the Metal Rat, subong nga Chinese New Year celebration diri sa siyudad sang Iloilo. Lima ka dekada na ang negosyo sang pamilya Cao diri sa Dalan Iznart. Apisar sang madasig nga pagbag-o sang tinion, nagapasalamat ang pamilya, bangod nagin parte na indi lang sang mga Chinoy, kundi pati man sang mga Ilonggo ang pagsaulog sang Chinese New Year. Ang future, at least nami bala nga kuwanan ang kuwan sang Chinese. Tungod lang sa kuwan, the best ang kuwan sa Iloilo gid ya. Nami gid ya ang ilang pagka kuwan sang program nila. Kaina sang aga pa lang, masako na ang mga estudyante kag mga manunudlo sang nagkalain-lain nga mga Chinese school sa syudad para mapatahom ang selebrasyon subong nga tuig. Ini ang labing una nga tinion nga pangunahan sang Hwa Chong College of Iloilo ang hilikuton kag pasalig sang buluthuan ang engrande kag matahom nga pagsugalaw sang Year of the Metal Rat. Ready na ang mga eskwelahan nga magapartisipar para sa programa, kag ang aton mismo mga dinapit handa na gid para mag-entertainar sa aton pumuluyong Ilonggo. Maluwas sa performances kag mga guest celebrities, may ara man sang Chinese Night Market kag Chinese and Filipino Food Festival. Importante ini sa aton bilang eskwelahan. Ang Hwa Chong College of Iloilo, 108 ka tuig nga diri sa siyudad sang Iloilo mismo. So, naga-play ini sang dako nga role sa kultura, sa ekonomiya, kag iban pang aspekto sang pangabuhi sa mga Ilonggo. Isa ka grand parade ang ginpatigayon subong nga hapon halin sa Iloilo Provincial Capitol padulong sa Iloilo Chinese Friendship Arch. Kate, balantayan gid karon ang programa bangod nakita naton nga madamo sang mga matahom kag madinuagon nga costumes ang mga estudyante kag mga manunudlo sa nanari-sari nga mga Chinese schools diri sa siyudad sang Iloilo. Kate, ang mga performances karon suno sa mga manunudlo ang nagapakita gid sang kapag-on sang pag-abyanay sang mga Chinese kag ang mga Pilipino, ilabi na ang mga Ilonggo. Kate, masaksihan karon ang mga performances kag ang grand fireworks display matapos ang programa. Kate? Madamo nga salamat, John Sala.